Tawabla, kung dito ko kabiyahe na, ang franchise na. Kaya wala sila franchise ang jeep. Kaya di na karoon mangitap lang ang buyan. Ano na karoon, iba? Kala na karoon kapag kaon sa pamilya, babalon sa kabataan nila, di ba? I mean, sa amo sining situation, we could provide further mga kaakson nga mga consideration bala sa mga drivers nga ini, no? Ako in favor ko na for modernization, but I believe it's not the right time subong nga i-apply na naton ang duha kadlang wala traditional jeepney na to balang lakat sa ekonomiya sa Bacolod. Bisan man kutol mo ang mga business sector, ako na apektado kung hindi. Apektado gina nga, imbis nga malakat ka malagaw manyapon sa gwa. Baka sa mga restaurant, ang ginaobra nila iban, puli ka na lang agaw, kiti. Kasi ano karon sakyan mo kung wala karon di pa sayang nga jeepney, di ba? Amo na dapat we have to take into consideration this particular thing mga kaakson, no? Hopefully, nga ma-resolve sa sulod sang 15 ka adlaw, nga grace period yung ginatag mga kaakson, they will be able to reach sang balanse, no? Balanse ng mga solusyon o kung tikangay patuman mga kaakson, may kaangtanan sini. Aksyon Radio Philippines Standard Time, das just na mga kaakson. Sige, dugay-dugay ang resulta sa STL kag ang loto mga kaakson, ha? Pero this time, i-check na ito naman nga patrol. Kamusta na ito ng pinakaling sitwasyon sa palibot sang syudad? I think ang patrol ara sa may Murcia area. Kaya na nakapadulong sila sa sunog na nagluntad, plus check na lang nilang bypass operation naging conduct mismo sa may banwas ang Murcia mga kaakson. Let's check aksyon Zil Minardo sa patrol. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action! Night Patrol Field Reports! Aksyon Zil, mayang gabi. Action John, good evening! Good evening. Gaga, dala lang ako. Ga-echo ka, ga-echo. Gaga, feedback ako. Oh. Okay na. Okay na. Plastar, Pabalik na kami Pabalik na ka mo? Ari na kami sa may circumferential going sa may Bacolod City Government Center na lapit Action John. Aksyon Zil, mangkot lang ko. Can you describe sa conference sa Bangka Kure pagkado sa NGC? Damo suga, street light, or sanag kung hindi? Sanag Action John. Sanag. Pero diri sa may Suntal, Balayon Action John. Okay. Kita mo sa may Atubang, ginada sa may Likuan, pero may mga aksidente da. Okay. Nasa da medyo madulom-dulom ginmanada ang area. No? So, hinahinay lang kita ang aton ng mga motorista. Pero diri sa may Bangka Kore, gidya, no, pasaka na direction dyan, na magagawin ka na sa may BCGC, dire, ako sa NGC, yung sa damo man. Suga mo na na medyo madulom nga party action dyan, sa may Likuan, gidra sa may Suntal Village 2 action dyan. Okay, so bot silingon kili, may mga portion pagigyapon nga kinanglan sang ginatawag naton lang mabatukudan sa mga poste kag suga. Correct action dyan, kag may mga poste man nga kinanglan na islan. Kaya Labi na. mga takilid, di wala isang kembot na lang niya, karatumba na gini sila. Isa kapitek na lang laban-laban gisa pugday. Oo, delikado bala. Ilabi na gid sa mga mandalagan nga area. Sila damo ginada kahoy action dyan nga mga poste nga daw nagkaragabok na gid kitama. Kag ang sa diri circumferential may mga pipila kita nga mga poste sining mga kahoy nga nakitaan nga nagahililay. Pero ti kalabanan gid man diri mga ni tawag nila sila sa Binton kundo still yang poste sining action dyan nga makitaan. Pero may mga pipila lang so kinanglan gid nga maislan man iti ka delikado bala kung kakisasyon dyan napaktan ka matumbada kag may mga live wires so sa mga nagalabay kag sa mga nagamotorista so halong-halong nga gid sini action dyan kagati sa buong gabi na ini ang NGC drio na hindi magita mo nakadamo ang tao may nakaposting nanto nga yaka police station 4 nga patrol cars na nagalibot sila action dyan. Asubo nga gabi, Martes, no? Ang mga nagamatamat naman damo lang niya ang nagabaligya sa tubag sa nga BPO company, no? Nga nagabaligya sila mga street food sa Okay. damo na daw yung mga baligya ng mga spaghetti, carbonara, Solado nga may itlog. solado Oo, mo ang baligya ba? Okay, ligad pag tanaw ko do Sabad. Hindi, Bernes siguro action dyan. Nag-ano ka sa Biyernes? Nakabakal ko na aros kaldo nga may itlog, Wow. tagpay 5 sa cup. Sana, basta may Sana itlog all. special.
Ang special bla dapat may manok. May manok Marami, dapat. Oo, basta kung may manok, hindi na pudpud ang bugas. Ah. Sana all. Ano pang? Wala hotdog ko Ang- Aras kaldo nga may hotdog. Ang arroz caldo, may hotdog pang do laay now. Supa. Sana Ang bote all. ni Sarah Planita. May bago na yung discovery si Papa May Mau. bago kay mga discovery. Makol mo nga arroz caldo, buta mo hotdog, ano Aras ang spaghetti. kaldo pang may hotdog. Sana May hotdog. all. Kami itlog, ani ka no? Dapat may hotdog, eh. Kinain na ng istorya ya. Sana Nay, na yan. all. Dapat ang kanon, hindi, wala kaldo. Ah. Ano naman sa inyong ganyan, Namin na action sila mga mga galing kay usually wala mga maligya masado batsoy dre SNGC mong no. Alam na naka-cart lang. Oo, sa cart selection dyan. Ah. Food cart lang sila. Tapos pero may aragin siya mga lamisa nga naka-plastar sine. Oo. Hindi siya cart yung mga tricycle sila ng lamisa. Ginapanaog na nila, ginaplastaran. Mm. May ara na kaging nagligad ako dyan. Nakabakal ko ng ilang nga rice mill. 3 ka bilog, batikulon, kag isa ka rice, no? Bali, tag 35 action dyan. 35 pesos. Oo, 35 pesos. Adobo nga, batikulon. Bah, May araban sila mga parte. adobo nga baboy. Sana all. Namin na kayo, namin ligon-ligon na, naka Nami ugom-ugomon. Ligon, no. Kapit ako nakaunta. Ampay ni Papang. Sana all. Nasapay ka na pagwa, batikulon. Aw, Kaya pa. oo. Gano na lang agi, agasotoy lang ng agi, among gabulasot ba? Sana all. Halog na po kung launto po. Sana all. Pero kapit na lang December, Ako hindi ko na, ako actually hindi ko na magsalig siya kay apat kami katuig ng of the nice patrol eh. Sana all. Kaya na sa bucket list siya ka na. Na sa bucket list. Hopefully malabot na. Kaya tiyan mo na plano ya. Pero remind ko ginisa. Dapat mo ganito. Dapat hindi mo rin. limitahan. Basta ako sa cellphone, kay basta talaga kalipat. Sa ako, kabalo ka naman kung bata ka pala nga bata, daw kakalipat ka man gano'n. 32 pa lang na edad ya. Sana all. So, ate, remind sa sa action dyan. So, baka kahit ikita ng mga kabataan, Boko, kinang nasa manggid, i-remind ng aton yung mga ginikanan. Grabe yung tinada mo kay Papang mo. Sana all. Amaya na nakapuntos naman din sila. Ang bali Papang ko na kulang nag-report. Abin mo kaluwas ka masakon. Sana all. Kaya na, baka may sa pamisara ng karoon ni Papang, sige lang, himaw pa lang subong. Sige na mo kayo makabalos. Gag ko na sa ulihi. Sana all. Ang isa na nakabiyag sa kaya, pero pagyapon sa mga pag-ross pagyapon. Aba. Bakod ba? Sana Sikat pa. all. Gaano magasikan pa? Alert Sikat alive. pa. Pero Oo. kapati, may nato mga kakson to. Nagapati ka mo. Si Ivan vlog ka pamangkot, bla? Mangkoton to Ivan, kapati ka mo nga edad ng kasaka. Pero ang batasan, wala. Sana Sabi all. ko, kahit comment down below, Comment down below, please. Comment down. Ang batasan mo lagasaka ang edad lang. Anong edad lang ko, no? True. True. But true. How true is that? How yeah? true is that? Why ka pa nga dang migo na ton nga si Vicente Similiano ba? The birthday subong kita ko nga ano ka kang happy today is his birthday. Vicente Similiano. Why gid sa ka ano ba? Happy birthday to you. Ba? Happy birthday to you. Si Papang Sana all. Lalumpia da. Da- Diyos lang kang lumpia. Dapat magkanta ka sa happy birthday to you. Ang tuyo sa punta gakulot-kulot ginaya. To you. Na. Ala action dyan, hindi namin sa mga aton nga panahon, no? Hindi namin panahon. Pa- ang sugpon, hindi pa namin ang aton nga panahon, na Oo. medyo magalam-galumon. So kinanglan naton maghalong sa tanan nga mga tinion. Kaya lang payong. Pero te, oo, kaluyan na namin, chimpo, bulan. So, ano ko, no, total eclipse of the heart. Wow. Subo. Di ba kanta lang sa todo, no? Kanta lang sa, di ba? Kasi Oo. may kanta naman. Hindi ko na Ano yung kanta, James? Si James, Di ko chindi. Ano, ha? Si James naman mo, di pa sir ka pa siya, ha? Sana all. Nagkanasari naman ako. Di pa kita ko sa group chat, di oh? Nakita ko, nagina ko si
James yun man to, wala nakita ko gina naglabay. Si James gani kay siya duty, hindi pa sir kapag ni siya ho. Sana all. Ay, siya to gali. Di pa sir ka do, wala lang kamuga sa tayo nga duwa ba? Sana Action all. dyan. Yes. Di pa pang malag na subo, yagid ko. Nga ano ko no? James, ay, mas mo na ko na bayo mo. Kabalo ka nga na mo sinabayo, ya? Because Naman. total eclipse of the heart. Sana all. Ay! Ano na ganun yung kanta, man? Nalipat ako sa titles ng kanta. Ano na titles ng total eclipse of the heart? Eclipse of the Heart ng title, pero ang lyrics hindi ko kano. Ganun sinong singer sa total eclipse of the heart? Sino no ganin man? Total Sino ba? eclipse. Bonnie Tyler. Si Boy Tyler. Bonnie Oo. Tyler, ang babae. Chimpo ni Papang. Sana all. Nakakanta, lalaki, syempre si Boy mo. Dan Band. Dan Band. Nicky French. Ang banda. Hindi, research ko pa di. Basta mo na siya. Total eclipse of the heart kay Titsubong lunar eclipse. Oo, totally. Nag-loading pa kung tawagin ka namin, ah. Sige, anyway, Action Zil, kamusta subong ang sitwasyon natin sa palibot ng sunod sa Bacolod? Yes, sa action dyan, medyo madamo-damo pa ang mga salakyan yung makitaan sa diri sa Maya Dalan Lacson kita subong action dyan. Na do kadamo pag sa mga salakyan nga nagrabay-labay do kasuki subong sa mga taxi. Do kadamo ka taxi subong nga nakitaan nga nagabiyahe kasubong man yung mga rota sa ni Mandalagan Bata no kadto Libertad kag sa may downtown area. Damo pa punuan pa ang mga jeep no nga nagabiyahe sin action dyan mga kauturan nato. Damo pa nagasakay sa jeep kagati subong mga commuters no nagabantay sa mga jeeps ni padulong sila lubrahan kag sila mga puluyan na damo pa man makitaan sa mga dalanon kag subong nga gabi ang private vehicles man action dyan nga mga tricycle nga nagabiyahe na parek-parek pasubong makitaan ta pa na damo pa diri sa may dalan sa Lacson kasubong man sa iban nga mga areas dara sa may circumferential to kagina medyo ligwa-ligwa na ya darati sa sambit kagina ang NGC hindi may damo nakadamo ang tao kag kasubong man mga kalan-an dere ng mga ilimnan do hindi kita man damo ang tao kung ikumparar ta sa weekend action dyan no kagati ang diri sa aton no sa may syudad sang Bacolod action dyan wala man sang recorded yung mga drug mga incidents ang mga police station so sa ni sa may tagwa lang no sa Bacolod o kung siniya sa may banwa sang Murcia kagina tamo ni ang sunog no nga nagluntad kag kasubong man ang bypass operation sa Murcia PNP action dyan. Action dyan mo na ang latest update nga madulong sang patrol ini sa action ni Zil Minardo una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa Patrol Action Radio. Philippine Standard Time nas 10:22 na. This time mga ka-action diri kita na sa recap naton sa resulta naman sang STL. Mga maswerte nga numero first draw mga ka-action kita 23-26. Suliton ko first draw kay nasang aga 23-26. Second draw naton mga ka-action mga maswerte nga numero 29-5. Sa liwa 29-5. Kag sa ito naman yung third draw mga ka-aksyon ni katatlo nga draw, mga maswerte nga numero 15 kag 2. Sa liwat 15-2. Sige, dugay-dugay naman mga ka-aksyon. Resulta naman sa aton nga loto. I-check naton mga ka-aksyon. Subong ato naman nga connection na. Standby na mga ka-aksyon sa ato mga aksyon correspondent. Una nato ng report naman aksyon Nelson Pateño gikan sa 1st District. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon Nelson, mayang gabi. Yes, Action John, mayong gabi. Mayang nga gabi. Wag kita da. Mera eh. Ayo di Ano gusto mo, purma, Sipon? Ano gusto mo, Sipon? ayo di purma. Inom vitamins kay parado, hindi matamaan. Budlining pag baylo-baylo ka timpo ay. Oh, dapat yung Aksyon Nelson ka ano kagidya.
Gainom ka gid mga vitamins bala. Oo, kung kisa tagduwa na ka vitamins mo daw ga apekto Japo ng klima, no? Hindi kita magwantang init. Nabot siligon kinanglan mo pagid magpabakod. Oo, na gani ginampang to na lang gani kay para na kagwa ang balas lang Oo. tago. Oh, muna importante na. Ara gid disgrasya. Ayo, di purma. Sakit saya mo. Ga sagrak gid ang agi ah. Oo, daw ano bla daw libagon. Ay, ambot na lang yung timpo. Sige na nga, mo ginay action ni Luzon niya, ganyan talagang buhay, pa weather lang. Ayo, di purma. Papawayan mo kadali. Dapo sa balikan ka ng daliwa tao. Gabawi gid no? Paggabawi, gid sa pangita, gid sa partida. Oo, kiti budlay man nakro kuno mo lang kuno tanan mo. Ayo, di purma. Sa ganing iban, palapit lang kamo kay para may ara man kamo. Magdalahi ka ba mo ya kay Iban nga? Eh, ang ibang ginigawa man na gani ka ano sa ilakaw Ang ginawa ganingon. man sa iba niya palayo. Oo. Tapos ikaw magdalahi ka pa? Oo, titi palapit mo migo ta. Ay, kalain. Ayo, di purma. Yes, action dyan kay na mga takna alas 5 sa siyudad sang San Carlos. Ang katapos ang kapulisan sa pagpamuno ni Police Lieutenant Rodney Zamora. By the way, apit na ni magkapitani. Basi by December makapitana ni. Sino na? Si Migota, si Police Lieutenant Rodney Saruna. Ah, oo. Tanang yung mga lieutenant, subong din pa promote mo. Hindi, actually December ang ano eh. Ang tanan kami masaka mong aksyon na Luzon, ang mga kapitan, ma-promote sila for major. Oo. Kaya ang mga slots ngayon na for kapitan, ang lieutenant na mabulos. Oo, daw Di masaka kadamot na. na, daw 100 plus sila sa Western Visayas. O damo man gani ang sa kapitan, damo gaulat, migo to sa mga Isabela, manong promote naman no, police, soon to be police major Partidas. Oo. Migo to sa may backup 7 no, police major, Oo. soon to be police major Bonilla. Nan. Mga promotable nila sa masangkay. Si Ma'am Vargas, blambot ko naman promote si Ma'am Vargas. Wala na kami naka-update ni Ma'am Vargas ha. Musta Di na si ba Ma'am sa Vargas? lieutenant, subong na kaga soon to be major, ginamatamat na sila pataas. Ti ang nami sini kay ti ang probinsya sa Negros Occidental. Pila kadlaw wala na sang lieutenant nga deputy, puro na tanan kapitan. Anyway, kung magkapitan na sila sa Luzon, laban man na sa promote naman na, lain naman nga pwesto, isda naman na sa Oo. iban. Kay kabalo ka, ang deputy na for promote, isama na ka TO for lieutenant nila mo. Oo, mo gani man kaya basta kung nami imo nga pwesto bla, dali lang ka dali lang ka Promote? promote. Gani. Ito labi na gina sa mga TO posisyon. Mo ginang subong mo gina tidtiid kundi ng TO posisyon Gani. gina positioning na dayon. Kaya ma, ito ganito kay na, kaya nakahampang to ang Station 1. Oo. Doon nakahampang Station 1 kontra sa Action Radio Team. Ate daw ang Action Radio Ate, hindi kinaya magpaperdi si Action Rex. Ayo, di purma. sa bangko. Hindi daw gid kagina kay sa gano mo paperdi sila nga ato ko nga daan naglantaw. Ayo, di Basi wala purma. player guro kay puro duty. Hindi Ay, team gid na ya, Action Luzon, ya way amot yung kagis na perdi once guro ay pero do kay isa pala na maperding team sa Action Radio, do man kay 30 liga. Oo. Sinong nyo da si Action Rex? Ang coach? Oo. Oo, Action ang- Rex eh. Ayo, di Action Rex purma. playing coach? Oo eh. Kadagan man siya. Bisan 200 meters dash pa? Ayo, di May purma. abilidad man sa galing. Bisan updo mo lang ni Action Art tayo pon. Ayo, di purma. Sus, grabe. Partida na si Action Eric, wala pa ka-intra. Ayo, wow. di purma. Di kong kaintra, ti wala na. Ati kung ka-intra, laban-laban gidi. Ayo, di purma. Pero preparado na ya, kabalo ka mga finisher nila yung mong tiyambal nila, sugod din nyo. Oo. Kay sila matapos sa ulihi. Ayo, di purma. Importante nga may skills ka kag may height ka. Oo, amo na nga healthy na sila kay ano na sila mong physically fit sa pangampang la. Nga, ang Action Radio aw. Oo healthy na Kuti yan. man ka healthy. Oo tawab lang labas naman tanan di. Oo, Ayo, di magaling purma. man, gabok lang. Ala kung gani gina suksok kabayo ni Action Nelson. Oo, Pagbakal- daw kulori, daw ano ba? Daw silim ka ba? Pagbakal ko sa una, halog-halog ni.
Do matsagan ko do hanger ko pero nang tawag subong do pare do igigo lang. Ayo di Di mo tayo porma. progress na. Gani ang bagay. Oh. May kapadala ka sa akong sang screenshot. Ang balian do halog halog man ang bayo mo sa una do hindi hindi ugat pagsuksukon. Oo. Hindi magsuksukon mo tawag subong do igigo lang. Ayo di porma. Ano na mo ginaya basta nag-improve ka? Gani man kabalo ka kinala mo mag-improve mong Mo gani hindi ka magpabilin kay mas stagnan ka base kung dingyon ka bla. hosto. Ayo di porma. Kaya kung hindi ka mag-iyo, basi ma-stroke ka. Ayo di porma. Giyo man pag may time ha. Oo, giyo man. Oo, Axon giyo. Nelson, mustad ang San Carlos. Si Ma'am Aurita, do wala naging kami batiay nga duwa ba? Oo, daw bisan na kami gani di ulo na batiya maamban na lang sa baulong tayo lubusi ba? O gani ma'am, way gidi. Ayo di Oo, si Waikid. porma. Pero tiat ni si Sir Sarona, ara. Oo, ara. Ara, yes, si Sir Itong Sarona. pagkadula sang Saruna nasa Isbaculo dati alaw-alaw gid. Gani. Oo, lagid ga gunto tas balita. Amo na gani nga buligay nila. Oo, gani. Pero anyway, basi sa uli, pabala nga, basi mga tiyempo, mga Soriana, iliwat kay Ma'am Aurita, bala. Kaya basi promotable naman si Ma'am Oo, Aurita. sige, busy manabing tawana. Gani, busy man. Oo. Pero ang pinaka the best day kay si OP, abisa no one call away lang yan sa Sir Oo. ano mo, misahon. Oo, Basta basta importante ang linya sinaya open na. Okay, good, no? Oo. Kaya mo na mga mayo, ya. Oo, kundi kilala si mo mangita na sa dayon sang kilala, magkilala ka niyo. Oo, mangkot. Mamangkot siya. Gani. Kay may ara man dan isa kung kaiba, may ara man kapila na nakabisis na mangkot sa aton. Bagay may nagasugbo, bayang hindi amo mo. Gani. Man, intra. Oo, may nag-intrang hindi amo. Arab lang sugo, bakal patis, pagbalik, lain na. Oo. Ayo di porma. Tapos, kuhaan ka lang cellphone. Ang cellphone lang ka balon nga tiulagin nagpa-interview. Ah. lain kali ya, lain kali ya. Oo, dali pa tayo. So, aksyon dyan ng duwa ka mga suspetsado ang gindakop kaina sa Maya New Era Street, Barangay 4 sa siyudad San Carlos, aging kilala nga sanday Kina Sabiliano, kag 22 anyos, kag subong man Michael Bacos, residente man sang New Era Barangay 4 siyudad sang Bacolod. Dining duwa aksyon dyan ginakabig nga street level individual sa aton sini nga mga kapulisan. Ang bypass operation ang ginapatigayon sa among lugar kag successful nga nakakuha ang aton sini kapulisan sang siyam tanan ka mga ginadudahan pakiti sang Shabu. May unod nga Shabu kag subong man pila ka mga draga paraphernalia sa nakuha sila. Kalakip diri ang 800 pesos nga gingamit bypass money sa aton sini nga mga kapulisan. Ini karon ang duwa aksyon dyan ang detinado sa custodial facility sang San Carlos sa PNP. Nakuha kag subong man may kabugaton nga 7.2 gramo kag nagabalor sang 48,000 pesos nasambit nga droga. Report gikan diri sa Maya siyudad sang San Carlos. Kaaksyon ni Nelson Pateño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid sa report ni Aksyon Nelson Pateño gikan sa First District sa Negros Occidental. Naka-aksyon diri kita nay sa mga mensahe nyo kay malipatan tagid ni karon damo dan sa balita naton nga gasinulod, ha? May gabi dira, may gabi lang sa pagpurok-urok ni Sir Melili Uligo ho, kay Ma'am Lisa Joy Ilon Amoroso. Good evening man, nagapurok-urok kuno samtang gahulat gid sa greetings mo. Ang ni Sir Melili Uligo, ara na sir, basta ikaw Sir Richie Delenia Tonyo, may gabi dira, Sir Richie. Ma'am Karen Milaflor, good evening. Kay Janine Cabrillo sa Langilan, nga ang iyasudan kuno kasag. Mayo mga tiyag mo. Ginapaila-ila mo gini sa ako ng kasag mo, ha. Ma'am Evelyn Sinaon, good evening, Action John. Monitor lang kami ni Lani Hulagay, Richard, kag Neneng Peruelo, sang Purok Gaisano, Barangay Alihis. God bless.
Ara man si Sir Ferdinand Senior Gonzaga sa may Purok Gugma. Oy, mga taga Purok Gugma sa may Barangay Villamonte. Mayang gabi dira sa inyo tanan. Mayang gabi dira kay Kap ha. Kay Cap Romel Flores, ang mapisan nga kapitan sang Barangay Villamonte. Kay Kapitan Ricky Mijares ang Barangay Banago. Oy, Kap! Musta na Kap? Oy, gigusto ka lusot na niligal pag tawag mo sa akon. Kay do ka lang alang gid sa tiyempo ka programa ko to no? Next time, malusot na daan, no? Mayang gabi dala kay Ma'am Vanessa and Doc Matt Mayo, Ma'am Jinky Dialagdon. Good evening, man, kay Sir Noel Amar, kay Sir Alex Montesa. Sir Alex Montesa, good evening. Ma'am Joy Castillo, good evening, man. Ara man si Sir Lester Ayan Desendario, nagapurok-urok man sa aton nga pagpangalagad subong nga gabi. Oy, Sir Bobby Munoz! Sir Bobby Munoz, good evening. Kamusta kita dara, sir? Sir Philip Alonsagay, nagapurok-urok man sa aton nga pagpamati, ako sa aton nga pagpangalagad. Sir Mario Olvido Alquisa, Action John, good evening. Gamonitor lang kuno sa San Luguay, Tamyayo si Mano Villanueva, gapaurok-urok gid pamati. Araman si Ma'am Marilo Travilla Catinoy, naga-monitor gid sa aton nga pagpangalagad. And of course, hindi madula sa Ma'am Jinky Dialagdon. Mayang gabi dira kuno kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Ma'am Van and Doc Matt Mayo. Sa mama ni Ma'am Jinky nga si Ma'am Lolet Dialagdon. Siya papa nga si Sir Joe Alma Oligon. Sir Joe, si Ma'am Alma Oligon, Sir Noel Amar, Sir MJ Season. Sa tanan nga pamilya din Ma'am Jinky sa may Barangay Pandanon, DSB. Along dira ma'am sa may Arizona, USA. Okay, sa nagaulat sa resulta sa loto, diri kita na sa report ni Action Roger Goteba. Unahon naton mga ka-action Super Lotto 649 na may jackpot price at 24.8 million pesos, 24.8 milyones pesos. Ang mga winning combination naton sa 649 mga ka-action, 49, 7, 41, 10, 15, kag 25. 649 winning combination 49, 7, 41, 10, 15, kag 25. Sa ato naman mga ka-action Ultra Lotto 658 mga ka-action na may jackpot price nga 203.6 million pesos, 203.6 milyones pesos. Ang winning combination nato sa 658, 18, 5, 49, 2, 53, kag 48. Suliton ko 18, 5, 49, 2, 53, kag 48. Sa ato naman mga ka-action 642 na may jackpot price nga 5.9 million pesos. Oy, may duwa ka mga tagdaog. Ay, may milyonaryo na naman yung mga bago. Sa ato nga 642 mga ka-action, ato naman yung winning combination 9, 6, 29, 7, 5, kag 19. Sulitin ko 642 winning combination 9, 6, 29, 7, 5, kag 19. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Radio Philippine Standard Time na 10:37 na. This time, check naman ang report ni Action Roger Gutib gikan sa 2nd District. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Roger, may gabi, please come in. Yes, action dyan, maing gabi sa aton mga ka-aksyon. Sa aton sila action dyan, mga balita, gikan diri sa siyudad sa Cadiz, kaga area sa norte nga sa probinsya sa Negros Occidental. Now, kay inaksyon dyan sa aga, mga alas 7 pasado, may isa aksyon dyan ka car fire incident o kon nasunog sa lakyan. Sa din isa ini ka multicab nagaduag sang puti, kaga ginapadagyan mismo sang nagamaniho man sini nga mo si Harji Canoy, 36 anyos si edad, residente sa Barangay Makiling. Ini sila komprador si isda diri sa may isa ka fishing compound sa may Punta Cabahog. Ini siya kontani puno na sang isda kaga ang mga multicab kag ini magabiyahe na. Padulong sa may siyudad sang Escalante pero sang ulihin na tulapanda niya nga
asobla ang idalong nga proseso sa nagagwa ang kalayo. May nalang kay Team Abtikman nag-responder ginayon ang mga katapos ng Bureau of Fire Protection kag subong man ang sabayan man sang CDRRMO pero ginaran tawag nga total damage sa karon ang salakyan yara gihapon sa area kini nga punta kabag barangay Zone 6 ang tagiya na gilano manaton kag suno sa iya sila preside pa kung paano nga iya naturpangdan na nasunog ang iya sini nga salakyan nga kargado ng kunta na isang isda. Bali, pagtapos yung karga sa isda, pag-start yung salakyan kay mapuli na tani kami, nag-aso-aso ang sa likod, pagpanaog ko sa dalom na tiga. Uy. Oo. So totally born ining salakyan mo, sir? Ha? Silingkong imo nga salakyan, totally ang gini, total damage. Total damage, pinahilan, sunog pinasa sa may makina. Pero lawas siya, way man niya masunog, Wala man nasunog sa lawat, ang bangko, kadang sa, sa atop nga, iya nga, kami. So, gina-imbestigahan ka inasa nga mga katapos sa Bureau of Fire Accident kita to intact kung salakyan kaga ang mula tong ginpang mention niya kasi siyempre may steel man din pero ang sunod sa Bureau of Fire Protection posible nga may ara nga nagakuanbla ang gasolina kasi ni gasolina ni siya nga tinagalin sa karburador nga mo ang dakop siyang kalayo. So, parahin pa ba ng investigasyon sang kainasang Bureau of Fire? So, no, sa ilang under investigation man ang mga insidente. May na lang katiwala sang mga nahalitan man sa siyang pasayro kami isa siya kapainante kag siya mismo nga driver nga mo nagapanagya sining multicab nga nasunog kaina ngaging kakugmat gileon sa mga tawo kasi karamo sa tao na sa punta mo sa tiyon sang pagkatabo kay nasang aga sundan sa ating pagkasunog. So kaso tera sa Bureau of Fire Protection ang salakyan na kapabilin dito nga ara pa sa gyapon sa area action dyan. Now, das dugang naton nga balita ginalubong na to ang isa ka OFW blind ni si Leonora Balahilye Brillantes, 25 anyos sa edad nga sa diin ginaligan nga ginmaltrato sang iya siling employer dito sa Saudi Arabia kang Domingo lang nag-abot ang bangkay niya dire pizza size so kaya way man gani hindi man mabuksan akson dyan nahaya isa kadlaw sila nga pamilya kahapon kaga sila nga balay aga kaina matapos nga kahapon nga adlaw gin autopsy sila bangkay pagiman sang Soko team sa Nokpo sa kay Dr. Wes Ikela and then ang OWA mismo nga chief nga si Arnel Ignacio Ariman kaina halimpak kapos sa siyudad sa Cadiz sa kaina tungod kay tigin buligan gid ini ang pamilya suno kay na sa pamilya sa aton sila pagsigilan non nga napalag naman aton ang pila sa mga interview kay na sa kunto nga gin buligan gid sila hasta nga kung ano ang ila sakyan sa pagsakay sa pagdulong gid hasta sila panimalay kag amuto ang katapusan kay namuto ang paglubong na sini kay Leonora Balahilye Brillantes kati ang pamilya nagapanawagan aksyon dyan sang hustisya para sa ila sini nga bata kaga may apat yung mga kabataan nagaubra lang niya sa senda ang iya sini nga bana nga muna karon ang iya matansinguha nga ti makaulo levantar man kung makabulig sila pamilya ang iya sinipag ganto sa abroad sa tong December 2021 and then nakapadala pa siya kwarta sang January and then pagka February 15 nakatawag pa siya nga pinapintasan sa siya nga amo pagkatapos ito wala na siya dayon ma-contact action dyan. So muna hostisya ang pangita ang ginaprawagan pangayo sa pamilya sa sining kamatayon sa isa ka OFW. Report gikan sa siyudad sa Cadiz para sa Action at Patrol ini sa Action Roger Gutib report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Rodyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid sa report ni Action Roger Gutib gikan naman sa 2nd District sa Negros Occidental. Maayong gabi dira kay Mamasalig Auke de Sousa.
Maayong kami dira kay Sir Jun Chulego. Good evening, Action John. Git lang kami diri sa Barangay Tangob. Tito kag tita ni Action Zila. Okay, nagkaparok-urok. Si John Teologo ang tiya gali kag tito ni Zil. Oy, Zil, ang ano mo ho? Katiyaan mo ho? Stay safe na kuno sa Baybas, sa Manila, no? Ma'am, Sir Ambroxo de Vera Deliera. Good evening, Action John. Maayong kabi madala si Mr. Thank you again kay Ma'am Analisa Capulong Grospe. Nagpadala sang 75 stars. Salamat gid sa pagpadala. Sir Pablito Benedicto, good evening. Araman sa Sir Limwell Yapa nga naga-monitor gid sa aton nga pagpangalaga. This time, check naman natin mga ka-action report naman ni Action VJ Apasible gikan sa 5th District. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action VJ sa report, please come in. Mayong gabi, Action John, kag sa aton sining nga mga ka-aksyon nga nagapamati din sa aton sining pagpangalagad sa sineiya nga Martes nga edisyon sa aton sining palatuntunan. Arestado ang 3 ka mga persona nga wanted sa kaso angot sa paglapas sa Presidential Decree 1602 ukon ining illegal nga panahor tinanekdan nga adlaw Nobyembre 7 sa may bahin sang Barangay Tinungan sa Banwa sang Isabela. Ginkilala ang mga akusado Sanday Arnel Relativo, 46 anyos, kasado, Jovenji Arnaiz, 43 anyos, kasado, kag Elmer Morales, 33 anyos, kag isa ka soltero. Sanday Relativo, Arnaiz, kag Morales ang lunsay mga taga Barangay Tinungan sa Banwa sang Isabela. Ginservihan sang warrant of arrest ining 3 ka mga akusado sa separadong operasyon sang gintingob nga puwersas nanday Police Captain Joseph Partedas, hepe sang Isabela PNP, kaupod ang 2nd Negros Occidental Police Mobile Force Company sa pagpanguna sang Force Commander Sine nga amo si Police Lieutenant Colonel John Mukiet Jr. kag Provincial Intelligence Unit sang NOCPO sa pagpanguna naman ni Police Major Nes Vargas. Naangot sa paglapas sa Presidential Decree 1602 ang warrant of arrest nanday Relativo, Arnaiz kag Morales. Ini ang ginpirmahan kag ginpapanaog sa adtong Oktubre 7 sining nga tuig ni Honorable Maria Lynette Eusebio, ang presiding judge sang Municipal Circuit Trial Court 6 Judicial Region sa may Banwa sang Isabela kag Moises Padilla. Nagadangat sa tig 30,000 pesos ang ginarekomendar nga piyansa sang korte para sa ila sa temporaryo nga kahilwayan. Sa karon nagkahunong ang mga ini sa custodial facility sang Isabela PNP. Bangod sa ni Action John, bangod sa asod-asod nga operasyon sang Isabela PNP, may kaangtanan sila sa kampanya batok sa illegal nga panahor. Ginalabot naton ang bahin ni Police Mayor ni Police Lieutenant Dante Balinario, ang Deputy Chief of Police ng Isabela PNP, kag sa iya sa nga text message nga ginpadala sa aton, iyang ginpahanumduman ang publiko, partikular na ang mga taga Banwa sang Isabela nga ang ining illegal nga panahor ang hugot gid nga ginadumilian sang PNP kag sa bahin sang Isabela PNP. Bangod wala man ini sang maayong mabulig sa panimalay kag sa pag ginawi no sang publiko sa ila siletag sa ka mga puloy-an. So far, amo ni ang aton sini madulong nga mga balita kag update para sa pagpangalagad sang Action Night Patrol. So far, Action John, malinong man ang bahin sang 5th District sa sinaiya nga mga tinion. Ginatamyaw ta lang, no? Sang maayo lang nga pagpamati kay Ma'am Jinky Dilagdon kag sa family Lau sa Banwa sang Binalbagan, especially kay Tita Nini Jalin Laudra, no? Nga nagapamati gid sa aton sinaiya nga pagpangalagad. Balita kag mga update nagikan sa Quinto Distrito. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Night Patrol. Salamat sa report ni Action VJ Apasible gikan naman sa 5th District sa Negros Occidental. Action Radio following Standard Time nas 10:48 na. Sa pagbalik nato ra ka-aksyon ang balik mga report sa patrol, diri sa gihapon sa inyo panatuntunan ng Action Night Patrol Program. Stand by! Pasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag.
Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa lokal pumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami nilibre sila nga check up diri hatag ang mga bulong ng vitamins sa mga bata man ang damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sang dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamog ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag ano pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amo. Amo lang yan sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa TM ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat dito nga patigayon ng ining activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ike, sa iyang mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa
tanan nga mga doktor nga ari karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, that's just 54 na pabalik diri sa aton nga pagpangalaga diri sa Action Night Patrol Program. Maayong gabi dira kay Ma'am Annalyn Laurilia Hisora. Good evening, God bless you too, ma'am. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning Pinas kuno. Shout out sa iyang mga sisi nga si Mrs. Alvarez Nitz Mercado Herrera, kay Inday Lina Mercado Herrera, Bustamante kag sa iyang mga pakaisa sa may halangdon kuno. Mga Diaz family, salamat gid and God bless. Halong mandara Ma'am Van Mayo sa may Minnesota, USA with love. Sir Yapwell, good evening. Ma'am Annabel Garcia, good evening. Action John Monitor from Tangub. Upod sa husband niya nga si Junjun Garcia. Thank you, good ma'am. Arlene Anerdes, good evening. Oy, taga ba, Nuwasan Pontevedra, may gabi sinyo dira tanan. Sir Dino Alec, good evening. Parok-orok lang sila dira kuno, no? Halong man, Ma'am Jinky Dialagdona. This time mga ka-aksyon, i-check na nato ng ato naman nga patrol. Ato naman nga Navarra Patrol, ang balik nga report ni Aksyon Azil Minardo mga ka-aksyon. Okay na siya now? Sige, i-check nato na balik nga report sa ato nga patrol. laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Zil sa report list kami. Action dyan, nakumpiskarang 850 pesos nga balor sa illegal nga droga sa isa ka street-level individual sa drug bypass operation sa Morsha PNP sa Barangay Blumentritt, Banwa sa Morsha. Ang nadakpan, ang ginkilala kay Wilfredo Balansong alias Kitoy, 38 anyos, may live-in partner kag residente sa nasambit nga lugar. Na-recover sa sospetsado ang 4 ka sachet sang ginasuspetsuhan ay Shabu nga may kabugatan nga punto Shell 125 gramos sa ginagabalor sang 850 pesos. Ang nadakpan yara sa karon na hunong sa Morsha PNP. Ang ini nga balita nga nadulong sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C na pamatudan sa mga eksperto nga may natural nga antihistamine properties. Nagabulig ini para makontrolar ang tanan nga allergies pinaagi sa pagpanubo sang level. Sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Good night, ka. Salamat gid sa report sa ato naman nga patrol. Aton nga Navarra Patrol with Action Zil Minardo. Good evening nang dira kay Ma'am Lilia Taton. Mayang gabi ko no monitor lang sila sa may Gardenville. Oy, sa Tangob, sa stay safe gid ha. God bless you always, ma'am, no? Sige mga ka-aksyon. Gabi ng kalamatay sa Indonesia bangod sa syrup medicine, ho? Do pare sa ding vaccine, di guro nga tao, pero diri sa aton niya is not yet proven, eh. 195 ang napatay bangod sa medicine syrup, digto mga ka-aksyon sa may Indonesia. Ang tinapungulay kay nasa NCAA man sa Manila, pero teman sa isa ka basketball game, mga ka-aksyon, players sa Jose Rizal University, inang pinang-arado kag pinang-tapungol ang mga player kag College of St. Benilde. Pertini siya do gingaan pa ni nga sportsmanship award. Ano sportsmanship imo perteo? Pinang-tapungol yung mga ka-aksyon. Ang gobyerno nagpahayag nga may plano sila nga imuon kunong gamiton sa proyekto nga pagpatindog sang balay ang mga areas mga ka-aksyon nga wala na ginagamit. Mayo man nga programa, no? Sige, salamat gid mga ka-aksyon sa nga pagpag-upod sa naman nga pagpangalagad sa mga gabi November 8 kita 2022. Salamat gid sa naman nga Patrol 2 Navarra Patrol with Action Zil Minardo. Back to back dira kay Action Papang Nixon Tahom. Aton nga News Center Action na Defensor Lisay.
Budman nato mga ka-aksyon correspondent aksyon Nelson na Pateño, aksyon Roger Gutib, gikan naman sa 2nd District, aksyon na VJ Apasible sa 5th District sa Negros Occidental. Dili naman sa Studio A, Master Control, upod naton sa aksyon Elmar Madera, kag-aksyon Christian James Binares. Sa ngalan mga ka-aksyon sa inyong regular nga anchorman sa Animal nga Palatuntunan, aksyon Eric Magbanwa. Ako naman ang inyong alagad sa kanginan aksyon John Diaz. Nagapasalamat gid sa inyong tanan ha sa inyong pagpakig-upod sa pagpangalagad mga ka-aksyon sa Aksyon Radio Bacolod sa Bilog nga adlaw. Umalin pa lang sa pag-sign on mon tub-tub naman sa pag-sign off mga ka-aksyon. Thank you so much gid ha tub-tub ng boss mga ka-aksyon sa pag-sign on liwat sa Aksyon Radio pod kay Aksyon Fred Salanga sa Aksyon Reports first portion. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.